Orden dito sa Sipalay kag Hinubaan area with aksyon ninyo Bugina karon dugay-dugay mga kaaksyon. Kalakip man ang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Sa balita nasyonal, ikatatlong Omicron case na record sa Pilipinas. Kag COVID-19 vaccination program sa pila ka mga napiktuhan sang Bagyo Odette pati gayunon sa Disyembre 27 kag 28. Government resources itigana sa mga lugar nga napiktuhan sang Bagyo Odette. Kag Philippine Coast Guard Station sa Pag-asa Island wasak bangod sa Bagyo Odette mga kaaksyon. Sige mga pila ini sa mga balitang dalonta diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Kung tanay makadto tanay sa marektada ta aksyonen sa kay Aksyon na Brian Morden on standby siya dito sa sur nga bahin sang probinsya. Kung tanay si Aksyon na Brian Morden, Aksyon na John Diaz standby. Sa balita gikan dra sa patrol no? Dali gilang aksyon dyan kay tirahon to ni anay si Aksyon Brian Morden sa Dakbanwa sang Sipalay ginlibot sang aton sining patrol ang Sipalay Hinubaan area kag sa malabutan nila sini mga kaaksyon sa Kawayan, Kabangkalan, Ilog, property man tong panalasa sang Bagyo Odette ba? Daw wala man katapusan pamatyagan niya. Sige, daligid lang mga kaaksyon standbyan ay kay ibaloon tang sitwasyon dito sa Southern Negros kay daw dito man ang tirada sa aton sining mga public officials nga nag-alabutan sa sining hapon diri sa syudad sang Bacolod daw mariktato sa syudad sang Sipalay apisar nga may nagalabutan ng pila ka mga grupo man sang gobyerno ang BRP Nueva Ecija nagabot na didto sa bahin sang syudad sang Sipalay kag nagpatigayon man sang pila ka mga operations bangod sining pagsalakay ni Bagyo Odette mga kaaksyon. Hibaloon ta we have Aksyon na Brian Morden sa special assignments makuantanay manghisayod ta didto sa bahin sang syudad sang Sipalay kag tubtob sa nabutan sang aton sining patrol Aksyon Radyo Bantay Bagyo. Diri kita sa aton sining Bantay Bagyo ho kung kamusta ang sitwasyon ba pwerte kasubo sang sitwasyon dito kung nang taon ta. We have Aksyon na Brian Morden sa special assignment section Brian. Action Rex nag-report kita live diri sa Sipalay City BRRM Operation Center Action Rex sa din diri sa buong ila sinina butang sentro sa pagkuha sa mga information data sang mga casualties. Di na yun na nabutang sa City Hall nila? Diri sa may proper action. Sa proper? Okay, sa tihol nila, kuha mo, sa Gua sa Sipalay. Sa Gua na? Antes ka mag-abot sa Sipalay proper, abot yan sa tihol nila. So, ini yung ilang opisina sa BRRM, ari doon sa may proper ni siya Action Rex. Sa Ulonan. So, sinimat ko niyon, ang ila doon nga area, nakaplastar diri ang DSWD or ang ila sining DRRM Operation Center mismo. Diri man gintingog Action Rex ang pag-report sa mga rescuers. Diri man nagabaton sa mga donations kung may ara sa naga-donate ng mga individual diri sa nasambit iyang opisina Action Rex. Kumbaga din tingad nila diri para isa na lang ka trabaho ini tanan-tanan. In-check ko the Action Rex. Actually, before this tanan, grabe Action Rex ang sitwasyon kung halin ikaw dira sa syudad sa Bacolod. Pag tapak mo pala dira sa mga Valia Dulud area, pasunod na pakadto diri sa
Sipalay area. Mm. Ang mga tanom action rex daw kinumos ang tao. Lang, ibutang lang papel, kumuson, action rex ang buyan. Mm. Amo ginang hitsura niya, no? Ba. May mga kasagingan nga tag-isa ka hektarya lang tao po nga bali na ito na action rex. Sus, mga humayan pa, no? Mga humayan, kag halos tanan nga pananom. Grabe. Ang mga kahoy action rex, wala pili mo, dalagko, gagmay. Atong picture mo nga sa tunga kampo, ang salakyan. Kampo to? Ang salakyan ba to? Sa Kabankalan action rex. Kabangkalan to? Unhan lang to sang City Hall nila dira. May auto nga to na to sa tunga sang kampuhan gud mismo. Gani? Halin sa highway, guro mga butang ta guro mga 100 metros ang kalayoan o masubra pa. Sus. Isa ka SUV. Innova to? Action Rex. O Innova. Mm. At ito siya sa tunga. Pagkatapos diri naman niya sa kilid sang dalan, may nagbaro-uro naman tong isa ka dako nga daw kwando trap action rex nga ginabutong man to. Pero magluwas dito action rex, may madamo pagidya sa mga auto, nga mga bag-o, mga daan man. Mm. Mga Ford nga mga pick-up ang nagkalalumos, diri mo na makitaan sa mga area sang Kawayan kag sang Sipalay action Huwag rex. ito sila palagyuhan, except kung nakadalagan sila dayon, upod ang salakyan nila siguro. Pero magamutong sitwasyon, unexpected to action drive mo. Grabe, action rex ang sitwasyon. Hindi gud na basta ang sitwasyon diri sa nasambit nga lugar. Sinunotabo nga bagyo nga si Odette, ano? Pag sampot mo na diri, lapit na sa Sipalay area, ano mga bukid-bukid na action rex? Oh. Ang mga kahoy. Mga kawayan area. Mga kawayan areas dira. Sa kilid ng dalan nga makitaan mo, ang mga kahoy do pinanglalas black summix, oh. Eh, Pinanglalas nga daw, hindi mo maintindihan kung ano klase nga pag kuna mo na labot pa ang kawayan sang tubig? Ang kawayan may areas man action rex nga nagsapa man ng tubig mo. Sa area dito nila. Pero galing kayo mataas-taas to sila, daw gid sila masyado matabaan gid. Paglabot mo diri sa Sipalay, antes pa naman sa proper gid mismo unhan sa City Hall nila, may isa diri ka suba action rex nga lapit diri sa Hill Montilla nga suba, may tulutay-tay diri. Pagabot ko gid may ara sang bakho nga naga pangalkal. Pagkatapos may ara sa mga tao nga nagalinantaw. So nagpanaog kita action rex, and so hindi ko mapadala gid ang mga litrato pa kay medyo mabulubod lagi diri ang signal sinibat niyon. Natabuan ginaton ang pagkalkal sa isa ka Carabao action rex. Ito nagapaninaho na ambal ko na sa ato na interview dito, nagapaninaho na sa lalakot na sapat kag tawo action rex. Kaya sa ato lang nga lugar, nakakalkal dito sa lapit pulo katawo action rex mo. Sa dito lang nga tulutay-tay sa may Hill Montilla, antes ka mag sulod sa Mambaroto nga taytay. Sa proper? O, sa proper mismo. Hill Montilla daw mo na dang may ospital kag abot ko ng City Hall sang Sipalay kundi na nga area daligi lang, no? Okay, balikan ta si Action Brian Morden reporting live gikan sa Sipalay City. Ginalaragway ni Action Brian Morden ang sitwasyon right now sa nabtan dito sa syudad sang Sipalay, no? Manti Sipalay ang target sa aton sining patrol. Apisar nga ting hinubaan kwan gid man eh. Way sang patay or casualty pero damo mga puluyan dito nga nagkalawasak man mga kaaksyon, no? Daligi lang kay balikan ta si Action Brian Morden. Marubudlay ang signal nila dito sa area sang Sipalay nga nag-report si Action Brian Morden upo dira kay Action Ninyo Bugina sa southern part sa aton sining probinsya. Daw nagalabutan man subong I don't know kung si Vice President Leni Robredo ang dito sa area while may iban pa nga magapadulong dito sa Southern Negros. Ambot kung makadayon sila kay ti hapon na kag gapadulom na
ang aton sining tiyempo, no? Daligi lang kay ginakontakta na si Action na Brian Morden kay ti marubudlay dito ang signal mo dito sa area. Ambot kun din si Action na Brian na hamtang subong kun sa city proper sang si Palay ambot kun may signal na dito nga maayo nga makuha, no? Pero anyways dito si Action na Brian Morden subong sini nga mga tinion mga kaaksyon. Daligid lang aksyon na Brian kay marubudlay ng imo sining signal basi ko monitor baya monitoring set ikaw dira sa syudad sang Sipalay marubudlay ang signal mo pangita bisang pwede mo tagan report, no? Do kay na daw ka okay naman to pero ti maintindihan man kay bisan subong gani garobisyo ang mga telecommunications. Ambot ko na nung gwapong telecommunications subong daw baldag ito gaugtas ka bla kung kaysa nga hindi mo makontak tanan mo nga communications facilities why gidya bag down subong mga kakson. I don't know kung nanong kalatabo ni basi mong pawan maniguro ang to sining signal, no? Way pa si Action na Brian Morden daligid lang, no? Kay way gid sa subong kadtuan tanay si Action na John Diaz, Action na Brian Morden standby lang kay balikan ta lang ikaw dira dugay-dugay, no? Kung maka-signal na ikaw, no? Si Action na John Diaz sa aton sining patrol kay nagalabutan man ti si Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Ari diri sa Bacolod ang buto marikta sa Sipalay nanong pagka himtang prote personal siyang nagpalaboto sang pagpanamyaw ni Presidente Duterte sa Bacolod noon sa Malipayon nga Pasko. Pisar nga ti masubo para sa iban nga mga kaksyon ta pero ti bisan paano ang Presidente nagpalabot pagi siya sining bata sang Malipayon nga Pasko, no? Balon tabi bakson na John Diaz sa aton sining patrol mga kaakson parte sa sining sitwasyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Action John Wayman daligid lang, no? Wayman signal ang aton sining patrol basi makagamit sila sang special com ta actionens. Ambot ko may special com to kay kabudlay sang telecommunication subong sa gabisyo sa iya. Ara sa sapyak nga linya mapa-radio tanay Action Jan. Action Rex may ngapon sa tatanan nga mga ka-aksyon na patro ari diri sa area ang Burgos Circumferential Road Baporte ang salakyan. Pero naligad nga adlaw nagaanaw ang tubig kay di nagabaha. Subong niya nagaanaw ang salakyan. O matsagan ko do. Kay na sang nagapakadto ako diri Burgos pa lang ang pinakapunta mo sobra pa gani sa Burgos mo. Di subong ganyan kami di sa may Burgos Circumferential Road. Pero tiga sinumbali di may motorsiklo kisa kibot ka lang galusot sa kilid mo. Kiti kundi kini maging agaw laban kay gini sa bilin sa tabtaban. Bago lang na green do wala pa gigiyo diri mga salakyan. Ari pa kami di sa dampit sa may Villa Angela. Pero ang traffic sa mga hapon Action Rex. Bumper to bumper lang salakyan bot silingon do bao ang galakad sa dalan. Kay wala gagiyo bisan dra man sa area kaina sang Burgos Lacson kag Burgos Lopesaina. Perting traffic, no? Do matsagan mo do damo kartang tao do ay agyan bagyo ba? Gaginuwa kay ti ang nagkakatabo dirigin pamangkot ni naton kayna ang aton mga kapulisan kalakip man ng pinagka mga traffic enforcers yung impormasyon yung gipalabot sa aton kalabanan kung makitaan nga mga sakyan diri sa Dalanon nalinis sa Southern Negros bra nga nagapamulya diri sa may Metro Bacolod iba nagapangita sa mga Balaklon iba Action Rex gapangita generator Poperte ding ilang pagbisita sa pila ka mga balalaklan nakiduga ka upos galing supply sa generator diri sa syudad sa Bacolod. Iloilo na sila nag-order iya. Iloilo na lang may ito ato ba to At Iloilo ka lagi kilabanan makabakal ni. Huwag ka gitihang po na sa Bacolod. Generator center mo open to? Ang sa din? Ang sa Kaway. Ang sentro lang, ang generator wala. Kaya awan tigit to subong baberte pagina sa lakyan sa may Burgos Public Market
Lalabot sa may Chinese temple, di ba lapit sa may baka 4, grabing pila sa mga salakyan subong, inainagit nga paglusot, kiti ang traffic basta mo oras, rush hours, Lunes ha, Lunes lang na, hindi pa naman weekend, pero expected na naton sa nidari, nga do jutay salakyan, kiti sa sur nga daan digto, do nag-agyan gito sila sang naapektuhan, gito sila sang todo, pero wagid no, wala gid sang diferensya, dari sa surat sang Bacolod, kaya salakyan na mas gyapon, kadamo mga kaaksyon. Ato na biso sa tutarang nga matag para matiko na rin kamo dira sa may Burgos, diri kamo lusot sa may Barangay Villamonte, bla? Kung diri kamo maglabay abi sa may Burgos nga street, pagkadto diri sa East nga portion, lapit na sa Lopez Haina, medyo to traffic gid man. Kung pa Barangay Estefania kamo digto na rin lusot sa area sang Sil Montelibano, agod malikawana, ang mabulubugan nga traffic karong area diri sa Burgos Public Cemetery mga kaakson. Pero asa man diri kamo dira sa area sang Lamos Lacson, ato na biso sa tutarang nga mga kaakson, agod malikawanan, ang mabulubugan nga trapiko digto kamo labay man. Isa mga portion sang syudad, kamo abi from Eroreco na nang lusot ko sa may Buri Road mga kaaksyon, hindi kamo kamulya pa sa area sang Lacson, kay diri sa Tubang bala sang ako sa kilid sang provincial capital, at Pisaro na nagbukas sa gitman ng dalanon sa North Capitol Road, pero tiperte man ang traffic sa mga adlaw bangod sang kadamuon, multitude o kumbulyada, volume sa mga salakyan nga dra nagalusot sa area sang Dalan Lacson sini nga hapon. So far naming panahon action Rex so nagbalik na gidman ang manay nga panahon, ang silak sang adlaw arana nagatagi-tiko na tulog to alas 3 kay na init pag ang panahon. Kabay pa. Kabay pa magtayuyo na ni asta sa tapos tuig bla. Ani kagkabay pa tani ang wala kuryente, makuryente ang kuryente na mabutang na sa supply sang kuryente action Rex no. Kaya mo ginagina pangita sang iba na ang supply sang kuryente kay nagatalagariog ang may mga ginasagod nga isda. Aluwa sa isda guro ti wagid ice. Ati laban-laban gidi. Kita mo ganing isda ni Papang nagkramata yo. Ang isda ya? Isda ya. Butong pwede na masugba. Di naubos na. Balagay ko itong mga palad kuno kalagpada. Damo nagkalamatay. Ha? Damo nagkalamatay. Amo giti wala dan linya sang kuryente ko supply sang kuryente sa pila ng mga Laban. lugar. Problema balik na. Ang problema wala supply sa kuryente kisa wala man tubig. Ay tubig bang kunog na problema sa ibang kito hindi mapuslan. Apat nga matagaan gid sang solusyon, no? Ano na kami sa mga mataniyon sa Rodriguez Lopez, akong Dalang Burgos Lopez ay nasa ring hapon magkabigdrig yapon. Moderate heavy to heavy and traffic situation, ang mga traffic lights hindi na mapuslan. At traffic enforcer na lang alas nga kay bangod nga pertig kadamo sang mga salakyan. So far mga kaaksyon ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa Surad sang Bacolod sining hapon. Rekta sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa totalan nga mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa kamong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid aksyon na John Diaz upod ra kay Papang Nixon Tahom. Sa aton sining patrol mga kaaksyon galibot sa bilog nga syudad sang Bacolod. Sige, daligid lang kay matagta commercial sa pag panumbalik naton mga kaaksyon si aksyon na Marlon Hinovia na ang mangin kaupod ninyong regular anchor sang inyo sining palatuntunan. Standby. Mga kaaksyon, mahilig ang mga Pinoy nga maghigop sang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usapan. Okay, thank you. Dari kita anayo sa pag-acknowledge sa kuana. Salamat bago lang kita nakaabot no, sa mga gamonitor sa ato sa live stream. Bago lang kita nakabalik dari sa istasyon sa Action Radio Bacolod, bangod nag-cover kita sang wala ma-announce bla temprano nga pag-abot ni Presidente Rodrigo Duterte dari sa Negros Occidental, no, nahingagaw kita kina sa mga runway sang Bacolod sila airport kag gati sabong si Duterte dara sa may Southern Negros na nagbisita sa mga lugar nga napiktuhan ni Bagyo Odette. At nalisanay kay gadamo sang mga nagaboritor sa ato sini para nga isa tani sila, no. Dinis Nuestro, thank you. Franklin Tilohio. Okay, thank you. Si Maria Ku, mayong hapon. Okay. Alexa Fuentes, listening and watching. Thank you, Gid. Mylene Galeno. Okay. Mayong hapon. Okay. Ara sa Qatar ko nun si Mylene. Ako ni Hambalya. I'm watching sa Dubai. Kamusta naman pamilya ko sa Ilog. Family Filia Luz. Kag sa Kaliling Kawayan. Family Robia. Okay. Diding Alohamiento. Monitor lang kami barangay Antipolo, Pontevedra, God bless. Imbong Dio Campo. Good PM. Ipangamoyo talang. Hindi na masulit ang pariho kabasko nga Bagyo Odette. Si Angeline Rivera Alboro. Mayong hapon. Okay. Jolie Militado Patrimonio. Mayong hapon. Rama si Dennis Richard Tibor Roma. Maayong hapon. For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod. Malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19,
kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang Iman, bago lamang kita nakahalin dito sa may Silay Airport ho. Kaya nagabot na rin, nagbisita na rin si Presidente Rodrigo Duterte. Aara sa sabong sa may Southern Negros. Ito kay na pag-landing niya sa Silay Airport daw ay man sang nakahibalong ara na sa gali. Naglinupad na lang ang mga helicopter kag private plane. Ang kay na nagabot niya makaksunti si Health Secretary Francisco Duque. Karoon talaga kay Drita Anay ho. Sa ato sila good news sa temperano nga pamasko sa ang Aksyon Radyo Bacolod. sa pamasko sa ARB. Temprano nga pamasko sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Namatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Okay, are sa linya nga to sining winners, sinigid nga mga tinion, mayong hapon. Hello, good afternoon.
Good afternoon. Sino palihog sa linya, ma'am? Advance Merry Christmas. Merry Christmas. Si Marilyn Torumal, diri sa Balaring. Marilyn Dromal, Barangay Yes, Balaring, Silay City. Kamusta ang Paskwata, Inday Marilyn? Ano, sir? Kamusta ang Paskwata sa buong na? Celebration ta? Okay lang, sir. Okay lang. Marilyn Dromal. Happy ako kay Nestorya ko kamo. Mga pila edad ni Inday Marilyn? Ako? 52. 52. 52 ko, sir. Okay, isa lang pamangkot ko Inday Marilyn. Antes na kagaan sa temperano nga pamasko, no? Kabalo ka naman siguro na. Ang sikat nga tagline sa buong sikat nga gina-mention sa mga reporters na sa Action Radio Bacolod. Antes ang Ingles na nag-extra. Ano gani Inday Marilyn? Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, action. Kulang. Kulang. Action. Radyo. Doon di mo papagkumplituhon, ha? Sige, Inday Marilyn. Congratulations sa laton manda. Ma-text ng Action Radio siya mo kung paano mo makuha ang 500 pesos. Advance Merry Christmas. Thank you. Thank you, sir. Thank you for Christmas. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Sige, pabalik sa ato sining pagpangalagad. Tingagawon ta niya mag-action kay nalagas na lang ato sining mga inuras. Karoon talang iplastar sa aksyon na farming line. Ang ginatutukan nato sining balita ining pag-abot na din sa pila ka mga sikat nga personalidad. Ang ato sining dinatutukan sa gihapon, amo ang halit nga gintugas ang Super Bagyo Udet sa Southern Negros, Southern Negros, partikular sa Kabankalan City, Sipalay City, sa Banwas ang Ilog, Banwas sa Gadubaan, kag mga lugar pa dara sa Southern Negros. Balikan tabi Akson Henry, si Akson na Jana Diaz. Kay man si Presidente Duterte, why na yan nagatubang sa media, why na nagatubang sa mga provincial officials ang Negros Occidental, why gani sa maka-confirm kay na mo ng mga officials ang pinabangkot naton dira mismo sa mga airport kung bala nakaabot na man si Presidente Duterte. Parang kumpirmado nga nakaabot niya si former Senator Bongbong Marcos. Nagabot man ang running mate yang vice presidential candidate na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Kaya si Mayor Sara subong sabahin sa New Government Center o kon NGC mag-aksyon. Ang isa pagid sang dako ng aktibidad subong nagasaulog subong sang kadlawan. Si Provincial Consultant Albi Benitez may report kita nga nabaton nga may ara sa mga bisita man kabinetes. Nga sikat man nga personalidad nga nagapapili man bilang presidente sa pungsod sa Pilipinas. Ka mga dalagko sa balita subong kay naisip-isip ko mga kaaksyon ng mga incumbent mayors nga nagabi-abi to kaina sa kay Bongbong kag Sara. Isip-isip ko lang sa lista ko sa makilala ka makita ko lang kaina. Mga 14 ka mga incumbent mayors. Ang iba nagpapili mayor sa Negros Occidental. Tumanto kay na si Chavit Singson. Si Chavit Singson nag-atras sa isa ni kandidatura. Sige, balikan tabi sa Aksyon na Jan Diaz. Aksyon Jan, kamusta na subong? Aksyon na may nagpuli na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Kaya kilala naman ito kami nuto sa sa Bacolod City Government Center. Nagpakikita lang sa kay Bacolod City Mayor Evelio Gadilla. And then after sina-action march nga pag-inistoryahan na nagbalik na ini, no? Nagsakay siya nga salakyan. Ang report is naghingagaw balik sa Bacolod City International Airport sa giniang magapauli aksyon na Marlon. Kaya na, naghatag man sa papayag si Mayor Inday Sara Duterte. And iyagi palabot dari ang pagpanamyaw ni Presidente Rodrigo Duterte sa Marilaña Pascua sa mga Bacolod noon. Kasi naglaom dari si Duterte man mismo
nga manginalipayong gilman ng mga Bacolod noon aksyon mga apisar sa pag-las-lasin ni Bagyong Odette. Si Rodriguez Duterte, nagpasalamat ang presidente sa kooperasyon sa publiko, ilabagod nga mangin maayo manabi ang programa sa lokal ng gobyerno sa Bacolod. Ilabi na sining pag-alas-las aksyon man, no? Sa Bagyong Odette. And then, kikopermano kay ina ni Sara nga magpadulong sa Sudad ng Kabangkalan o kung nagpadulong sa Sudad ng Kabangkalan si Presidente Rodrigo Duterte kay Yagin Bilan tawag Sonmar ang sitwasyon dito nga sa lugar. Pero according kay Mayor Bing Rodia, man sila sang mga ginistoryahan gid nga importante o kung nadalom abi nga mga topiko ni Mayor Sara Duterte. Ito ay magaling nagatag sa bulig si Mayor Sara sa Sudad ng Bacolod. Kasi para diriya kay Lunadia, hindi ba kinalan sa Bacolod itong bulig subong na mo ang mga nagkarain-laing ng mga local government units and LGUs sa may Negros Occidental amo ni ang may kinahanglanon gid aksyon na Mar. So ang bagay ni Lunadia, ang very social business lamang ni, no? Kumbaga doon ang bisita lang din niya sa Sudad ng Bacolod si Mayor Sara kay Mayor Evelio Lunardia. Yari si Mayor Bing Rodia sa siyang pagpahayag. Reaksyon na Marlon. Mayor? Play Merry Christmas and Happy Holidays. So, essentially, it's not a social visit. However, for example, aring mga kandidato sa Grupo Kongreso. So, we availed of the chance for each of them to get closer to her. And patiently, nakita namon ang mga barangay captains sa Corintagos Pilogto, patiently nagpa-picture siya tag-isa-isa din siya kapitan. So, that shows naghahatag isang panahon sa mga leaders siya. So, and at the same time, ang mga kapitan at pulis naman niya, isang nila sa ilang barangay hall, ang ilang i-frame nila, itarpulin nila, ang solo quote-unquote picture nila with Mayor Sara. And I saw it myself when it was a very crowded area. Kasi tao, patiently likewise, nakita yung tingin kulihiyo. Ang isa ka pa, aksyon na marabatian si Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunardia. Karon na, kay si Mayor Di Plano, ang lokal nga gobyerno sa Bacolod nga magdeklarar sang state of calamity action mar kay ako diri kay Mayor Bing bisan nga wala sa mga fatalities diri sa sudad sang Bacolod pero sa iya pagpati kinahanglanon nga maghatag sa bulig sa pila ka mga nabiktima sa ning bagyong Odette action mar labi na ang nadulaan sa mga panimalay ang mga trabaho livelihood programs diri nila no nga naapektuhan man sa paglaslas ning bagyo. Pero ginaulat pa rin nila na diya nga magpapanaog kung magpasara sa isa ka resolusyon ng sangguniang panglungsod ng Sudad ng Bacolod para sa pagdeklarar ng state of calamity. Pero aminado rin siya nga ginaplano na nila ni Bacolod City Vice Mayor Elcida Familiaran Aksonmar. Ang pinapagidri ka mga update may gangtanan sa nanging bagyong Odette kag ang matabo sa paadlaw sang Paskwa bantayan sa tumakakson diri sa gihapon sa Plaza News and Public Affairs Program sa Aksyon Radyo Bacolod. Report gikan sa patrolang sa gibot sa Bacolod Aksyon John Diaz kinagatuloy nga sa tutanang nga mga kaaksyon sa rin ka mga bahing sa Pinas labuton ka sa mga balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Ang iningabahin dala sa aton sa kaalwan sang panyawa. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma na nga Yan to. mga mensahe, okay. Acknowledge ano ya. Okay. Ara si Inday Grace Sierra Amanti Mosquera, mayong hapon lang to kami. Salamat kita no sa mga taga Barangay Tangub sa Amante Mosquera family. Afia kay Mariaman mayong hapon. Araman si Ma'am Ems Abosox, good PM. Ari lang kami dia. Kita kits tomorrow with EFC Energy Fans Club. Alright, basta may time, no problemo. Si Yvonne Boyser, good afternoon, dan sharing salamat kay Christian Menyes Villalobos. Mayong nga panakson mar, thank you. Hashtag account ko ni ang Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasing pero
Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na ang ginapa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod
nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon. Ang tutok sa action firing line na. Laban ang update mga ka-aksyon dara sa southern na Negros sa Halit. Nga ginatugan ni Super Bagyo Odette. Nagasunod na action balita evening edition with action and defensor. Mga ka-aksyon, 5 kaadlaw na lang Christmas na kag 12 diyas bag-on tuig na. Ako naman aksyon Marlon Henovaya, mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Komentaryo, isyu, serbisyo